Kinang DigiCast Negros 10. Ang napulo ka man nagapangunang nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Pebrero 13. 13 ka provincial candidates nag-upod sa Peace Covenant signing para sa 2025 elections. Pag-rehabilitate sang water fountain sa BCGC, Bacolod Public Plaza, sugura na. Mag-utod, nag-inaway, isa patay sa ginlampusan sang kahoy sa ulo. Cash reward gintala na para sa pagkatikma sang lalaki nga nagpalupok sang pusil sa mga mangunguma. Kag sa good vibes, Jayco magabukas sang ila ika-79 ka branch sa Pilipinas diri sa Bacolod sa Buas. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, mga barato nga utan halin sa mga local farmers organization mabakal sa ginbuksan nga lab merkado sa Bacolod City Government Center. Mga preska kag mas barato nga utan ang sarang mabakal sa Bacolod City Government Center atrium dungan sa paglunsar sang lab merkado kadiwa ng Pangulo Day. Gikan mismo sa mga talamnan sa mga katapo sang Bacolod City Small Farmers Association kag Bacolod City Integrated Small Farmers Federation. Ang mga utan ang ila ginabaligya ang mas manubo sa napulo tubtob 20 pesos kung ikumparar sa mga merkado. Ginpahayag ni Hazel Pat nga presidente sang grupo sa mga Small Farmers Organization, direkta nila nga nabaligya sa BCGC ang ilang mga produkto nga wala na sa middleman, kabangdanan nga mas barato. Madasig man lang gani na ubos ang ilang ginabaligya nga tray sa mga itlog nga kabahin sang Livelihood Assistance Project nga ilan nabaton halin sa kadiwa ng Pangulo Program. Kaupod sa Lab Mercado Program ang City Agriculture Office kag Urban Basic Service Division sa Bacolod City Nutrition Committee. Ma-promote na mo ng among product. Sir, let's say sa mga processed product, I am the mushroom producer and processor. So, dako gini nga bulig will come sa promotion sa among nga product. And then, dako man na bulig, itungod nga wala na middleman mo. Ma-direct lang isa mismo sa consumers, from farmers to consumers na lang, sir. Rason nga barato. Rason nga barato, kag fresh pa. Sa number 9, rehabilitation sa mga water fountains ang BCGC kag Bacolod City Government Center suguran sa madason simana nalakip na sa Bacolod Public Plaza. Ginapangitaan na sang syudad sa lugar nga masailuhan ang mga ambulant vendors sa palibot sa Bacolod City Public Plaza nga posible maapektuhan sa natalanang pag-rehabilitate sang water fountain kag pila pa ka mga pasilidad. Ginsiling ni City Administrator Rosilhel Bolea nga paagi sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o Contiasa, suguran na ang construction sa proyekto sa badason nga simana. Dungan nga i-rehabilitate ang fountain areas sang Bacolod City Government Center. Ang tiyasang nagpain sang kabilugan nga 300 million pesos nga pondo para sa separado nga rehabilitation project. Ginapaabot ni Mayor Albi Binitas nga paagi sa pagpatahom sa mga water fountain sa BCGC kag Bacolod Public Plaza, mas madamo nga turista ang magabisita sa isa sa mga atraksyon sang syudad sa palaabuton. I-close silang plaza or may mga fencing? Amo pa na nga mo gusto mabalaan sa contractor. So when they come here, we have to sit with them. Ginabalaan man namo ano diin lang area or i-close din ang the whole. Pwede pa kami idea. Sa number 8, masobra sa 800,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakumpiskar sa bypass operation sa Puro Kabugwason sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Ang subject sang operation na mo si Ryan Christian Ramos alias Badong, 28 anyos, na residente sa among lugar. Nakuha siyang suspected shabu nga ginabanta nagabugat sa 90 grams nga nagabalor sang 810,000 pesos. Kag isa ka plastic sang laya nga mga dahon sa ginaligar, marijuana nga nagabalor sa 1,200 pesos. Sa karon gindetain ang suspitsado kag natala ang kapasakan sang kaso nga pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 7, tagdumalahan sa Hacienda San Antonio 2 sa Barangay Dos Hermanas sa Talisay City ang nagtanyag sang 10,000 pesos nga cash reward sa kung sino man na makatag sa impormasyon para madakop
ang ginasiling security guard nga ginaligar nagpamahog kag nagpalupok sang armas sa anak sa isa ka agrarian reform beneficiary. Karon lamang nakapagwa sang opisyal nga pahayag ang tagdumalahan sa natabo sa tong Enero 31 kung sa diin ang video sang pagpalupok sang armas sang lalaki nga ginkilala sang PNP kay Jose Alonzaga ang ginpasapasahan sa social media. Suno kay Attorney Robert Torres, ang abogado sang tagdumalahan, si Alonzaga ang hindi konektado sa ilang kumpanya. Ginapanawagan nila ang Talisay City PNP nga padasigo ng pag-aresto sa iya. Pagklaro ni Torres, ang 15 ka mga ARB ang kabayan sang 26 ka mga ARB na nagbaton sang CLOA sang 2001 para sa isa ka 50-hectare property ngayon na panagiyahan sa negosyante nga si Paul Chang. Ang gin-dispute nga mga 20-hectare property sa Hacienda San Antonio 2 sa karon, ang liwat nga ginapanagiyahan ni Paul Chang. Ini matapos nga ang 15 ka mga ARB ang nagbaligya sa iya sa natungdan nga propiedad paagi sa separado nga mga notarized sales of rights sa nagkalain-lain man nga mga petsa humalin sang November 2013 kag November 2016 suno kay Torres. Patag niya nga ang mga duta nga naangkon sang ARB paagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program ang sarang mabaligya makaligad ang napulo katuig humalin sang pag-install sa ila. Damlag pa ginsiling sang task force mapalad nga gin-lease back sa mga farmers ang ilang nga duta kag luyag nila ini nga mabawi. Nagapanawagan ang Hacienda San Antonio 2 sa otoridad kay ipatuman ang layi kag subong man sa publiko nga binagbinago ng mga nagagwa nga mga istorya para sa hindi maging biktima sa ginatawag nga fake news. To shed light into the legal standing of my client, we would like to inform the public na we are there because we are legal. We are legal because the property was sold back to us. Tinbakal na siya sa akong kliyente after ang CLOA naglapse ng 10 years kag naging emancipated na kag pwede na siya mabakal. Likewise, it was the ARBs who offered the sale back to my client. Kung i-go through naton ang documents sa 15 ka beneficiaries, ang pagbaligyan ay did not happen in a single day. Ang earliest nga ginbaligya balik sa client ko was sometime in 2013 and the latest was sometime in 2016. All of those documents were properly documented, notarized. Likewise, ang consideration sa pagbakal ginbayaran sa insakto nga rate prevalent at that time. Sa number 6, NPA nga napatay sa encounter sa La Libertad sa Negros Oriental ang ginayon nga ginpalubong sa iya nga pamilya. Tungang gabi sa Martes, sa ginpahingagaw lubong si Rolito Apatan Tanilyon sa iya mga himata sa kabukiran sa Barangay Talaon sa La Libertad, Negros Oriental. Sunod kay Lieutenant Stephen Polinar, ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, matapos nga na-retrieve sang soko ang bangkay kagindala sa town proper para sa autopsy, gilayon na niya ginkuha sa ilang barangay official kag himata para mapalubong. Ginaligar nga si Tanalyon ang katapos ang na-dismantle nga Central Negros 1 front sang Komiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, and Siquijor. Isa siya sa 4 ka mga NPA nga ginaligar na enkwentro sang 62nd Infantry Battalion Lunes ang gabi. Ginaligar nga sila ang kabahin sa mga nagpangsunog sa heavy equipment sang contractor sa ginatukod nga Farm to Market Road sa Barangay Aya sa La Libertad sang weekend. Sa number 5, mag-utod nag-inaway na nagresulta sa pagpaniro kag pagpanglampos sang kahoy sa isa sa mga utod nga napatay. Isa ka shooting incident ang natabo sa sitio Mohon sa Barangay Kalasgaan sa Baay City, Negros Oriental, Martes ang kaagahon. Sa inisyal nga report gikan sa PNP, isa ka ginkilala kay Mario ang nanghangkat si utod nga si Renato sang inaway. Gintiro ni Mario si Renato sa dugan. Nakabato si Renato kag nakakuha sang kahoy nga ginlampo sa ulo ni Mario sa makapila ka beses. Suno sa mga saksi, nag-inaway ang duha sa ginguba ni Mario ang balay ni Renato, gani gintiro niya ini. Si Renato ang gidala sa ospital, samtang napatay naman si Mario suno sa PNP. Nakuha sa crime scene ang pusil kag kahoy nga gingamit sa mag-utod. Gindetain naman si Renato sa Baay City PNP. Sa number 4, fast food chain voluntaryo nga magpanirado sa Bacolod
Penalidad sa violation angot sa kakulang sang Fire Safety Inspection Certificate kag business permit ang pag-ausisaon pa sang syudad. Nagbukas na McDonald's sa Buri Road sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Pero natalupangdan nga wala sila sa nakakuha sang Fire Safety Inspection Certificate kag business permit gikan sa Bureau of Fire Protection kag Bacolod LGU. Kaya isang in-service ang Business Permits and Licensing Office ang Notice of Inspection, nagpasalig ang management nga voluntaryo nga magpanirado buwas pending sa ila compliance sa mga requirements ng business permit. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor Attorney Jose Martigo nga ila pa hibaluon kung mayara sang penalidad batok sa fast food chain bisan pa voluntaryo ini nga magapanira. Ang pag-usisa sa mga commercial establishment kabahin sa ginapabaskog karon nga mapping operations ang syudad, sandigban sa mando ni Mayor Albi Benitez agud mapasiguro nga lehitimo ang mga nag-ooperate nga mga negosyo sa syudad. Wala sila ma-issuehan sang clearance halin sa fire because wala pa sila ka-comply. That's why wala pa sila na-issuehan business permit. Ginapa-check tapan asubong sa aton nga BPLO in coordination with other offices if may ara sang possible penalties or violation. But for now, hindi pa takasiling nga may ara. Sa number 3, investigasyon batok sa duha ka mga regular employee nga ginaligar, nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center magapadayon bisan pa may pag-areglohanay sa mga tagreklamo. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga nagapadayon sa gihapon ang investigasyon na angot sa ginpasaka nga administrative cases batok sa regular employee sang Benro kag City Treasurer's Office Licensing Division nga ginareklamo nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center. Inibisan pa mayara na sang settlement sa mga tagreklamo. Napasakaan na sang formal charges sa mga regular employee. Gindugang ni Chu nga mga empleyado ang naghinyo sa extension para masabat ang mga reklamo batok sa ila. Nagwa nga isa sa mga tagreklamo nga negosyante ang nakapalabot sang reklamo sa Isugid kay Mayor program kag nagaligar nga nagbayad siya sa masobra 12,000 pesos para lang makakuha sang business permit. We will decide based on the merits and evidence presented sa hearing. Muna, ang sa Benro, iya to claim na nag-ariglohan na sila. That's why we still proceeded with the investigation. Kay munang budlay, bilang ng lokapos lang, tiyang hatong gusto ko nang makita ang kamaturan. Sinadiri. That's why padayon kita sa investigasyon. Sa number 2, masobra sa 1,000 ang iga-deploy sa militar sa 2025 elections. Sunod kay Brigadier General Ted Dumusmog, ang pamuno sang 3 o 3rd Brigade ng Philippine Army, 45 ka mga opisyales, 800 ka enlisted personnel kag 200 ka mga CAFGU ang ilagin commit para sa 2025 elections. Sa karon sa ilang monitoring, wala sila sa may na-monitor nga threat gikan sa New People's Army may kang tanan sa piniliay. Samtang ginahandaan man nila ang sitwasyon sa bulkan Kanlaon. Kung matabo gid man nga maglupok ang bulkan, may maggamit pa man sila para sa evacuation kasubog man sa security. Pero labi man nilang ginakinahanglan ang bulig gikan sa LGU. Sa ilang datos, sunod kay Dumusmog, kung magsaka sa Alert Level 4 ang bulkan, kag magalabot sa 12 ka kilometro mangin danger zone, may mga 75,000 ka pumuluyo ang iga-evacuate. And there will be around 800 enlisted personnel from the 3 battalions, including the brigade. That's our commitment for the whole of Negros Occidental. Sir, do we have received threats from the NPA to disrupt the election? Of course, there are some threats, but this is not significant. Recently, we have some incidents in Negros Oriental, but none so far in Negros Occidental. So we will continue to protect. We will continue to track down all those who would disrupt this coming election. Sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, kay nasang aga ginpatigayo ng covenant signing para sa 2025 elections.
13 sa 41 ka mga nagapapili sa nagkalain-lain nga mga provincial post ang personal nga nagtambong upod sa pamunuan sa Commission on Elections, PNP, Army, Philippine Coast Guard kag DILG. Yaring report ni Barbara Mijares. Importante ang pagtililipon nga ginsakdag kaina suno kay Comelec Negros Occidental Supervisor Ian Lee Ananoria pati maan niya tos ang commitment sa mga nagapapili sa mga community leaders kag sang pumuluyo para sa isa ka exercise ang isa ka democratic process nga hilway gikan sa kalakasan, pagpamahog kag pagpangdaya. Ang election suno kay Ananoria ang cornerstone sang democracy labi na nga ini ang tion sa pagpabutyag sang kung sino ang luyag nga butang sa pwesto. We pledge, we promise to uphold this responsibility. We pledge to conduct our campaigns with integrity, focusing on the issues that matter to most of our people. We pledge to respect the outcome of the elections, win or lose, because the voice of the people is the voice of God. Samahin sa militar, PNP kag Philippine Coast Guard, ang ilang nga mga pamuno ang nagpasalig nga ila buhaton ang ilang nga mga katungdanan para matigayon ang isa ka malinong nga piniliay. In light of the hardship we face, particularly concerning the impending Canlaon election, I assure you that NOPO will stand firm in our duty. We pledge to provide security, ensuring that despite the challenges, the electoral process also remains our priority. 13 sa 41 ka mga nagapapili sa nagkalain-lain nga provincial posts ang personal nga nagtambong. Si Ferdinand Diego sa 5 ka nagapapili sa pagkagobernador ang nagaisahanon nga nagtambong sa peace covenant signing. Damlagpagin sila ni Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi siya makatambong bangod mayara siya sang signing sa Manila. Sa mga board members, kumpleto kaina ang nagapapili sa 2nd District nga mga unopposed. Wala naman sa may nakatambong sa 5 ka nagapapili sa 6th District. Sa nagapapili para sa Kongreso, 3 lamang ang nakatambong. Sa 5th District Representative Dino Yulo nga magapa-re-elect, Mayor Javi Benitez nga magapapili sa 3rd District kag Engineer Lea Delfinado nga magapapili sa 4th District. Importante man sa ato no this is a exercise in democracy. We must always remember it is a people's choice which will always win. So far sa imo area? Well, of course, hindi mo na ma-avoid may mga minor kita ng incidents, but we hope that the PNP and the Comelec will be on top of the situation. Tawhay ang 5th District. As of now. We recited a very, dignified commitment, and we adhere to it. And I want to also add, that's what I've said in the post, hindi tayo magbutang tarp sa kahoy, please. Especially sa sa mga highways, kaya hindi namin. It doesn't send a good signal. No? So I encourage, especially those in the 3rd District, kaya that's what we're running for, representative of the 3rd District, please, hindi lang magbutang sa tarp sa kahoy. Sa Cadaban wa syudad, ginapaabot man ang pagpatuman sa peace covenant signing, kasubong man ang Unity Walk. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, Jayco magabukas ang ilay ka 79th nga branch sa Pilipinas diri sa Bacolod, buwas sa Valentine's Day. Kadungan sang pagbukas man sang North Block sa Ngazam City, Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Ari na liwat sa Bacolod City ang Jayco, gani hindi mo na kinahanglan magkanto sa ibang lugar para makabakal sang Jayco Donuts kag makatilaw sang ilang nga kape. Sini nga hapon, ginpatigayon ang blessing sang Jayco sa North Block sang SM City Bacolod nga ginupdan sang social media influencers. Ready na ang tanan nga crew para mag-serve sa mga Negrense. Ready naman ang mga all-time favorite donuts kag pastries ang Jayco nga freshly baked everyday. Ready naman ang freshly brewed signature coffee nila para sa coffee lovers. Popular ang Jayco Donuts bangod sang hindi tuman katamis nila nga donuts.
our products are freshly baked. As you can see from scratch, sa store talaga namin sila ginagawa. At the same time, yes, when we serve it fresh, of course, we make sure na warm siya. And of course, less sweet. I think, yeah, yun yung talagang dun kami kilala. Yes, and that's true. I'm a trainer and I know how they made, they make their donuts and I can tell talaga na kakaiba siya compared sa other brands na nakikita ko. Iniilay ka 79th nga branch sa Bilog nga Pilipinas. Halin sa Indonesia, nag-open ang Jayco sa Pilipinas sang first 6 nga stores sang 2012. Kag subong, liwat na naman ini nga nagbalik sa Negros kag this time sa SM City Bacolod na ang ilang nga location. Sa Philippines, dinala siya ni Sir Osek, the president ng Jayco Donuts and Coffee. So, meron kami in-open na first 6 stores. Yung the first one is Jayco SM Mega Mall. So, nag-open siya ng March 12, 2012. Diri ini located sa North Block sang SM City Bacolod nga maga-open man sa buwas nga adlaw Valentine's Day. Ang North Block ang bago nga building sang SM para sa dining kag wellness options. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag antes kita magtakop, tamyaw naton aton mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jocelyn Roquero, kay Jubea Janala, mabugnaw nga hapon sa imo dira sa Baguio City, kay Ray Tinosan, kay Oscar Alejandrino, mayong hapon man sa imo sir, kay Jessary Hevero, nagatamyaw siya sang happy birthday kay Pastor Jennifer Arnibal, kag si Gloria Bantige, nagapa-shoutout man siya po nga si Jamaica Bantige, nga nagdaog sa diwata sang kali sang Don Salvador Benedicto. Kay Lloyd Navales, mayong hapon sir, kasubong man kay kay Kagawad Chris Castellano sang Barangay Narawis sa Banwa sang Hinigaran. Kay JM Estilo, Solia Palacios, may pamangkot siya regarding kay nasang balita sa isyuan sang Cloa. Kay Romel Galio, subong man kay Mary Rose Gorzal, Hertina Pano, nagapa-shoutout siya bata nga si Sams Gideon Napano, kag siya man nga daughter nga si Prail Hope Napano. Kay Sally Cañada sang Barangay Tangub, subong man kay Sir Nene Grande sang Integrated Farm sa Barangay Inulingan sa Banwa sang Moises Padilla. Mayaraman kita sa Facebook, subong man kay Gina Villanueva, pa-shoutout sa iya pamilya sa Manapla. Sa aton nga YouTube, mayaraman kita sang pagatamyawo kay Sir Frinel Dilicana, nagalantaw na siya kung dugay pa o dugay na sang Hadijika sa Nueva Ecija. Kag amuyad to ang mga top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Dalfin.